Ang pagkabanhaw ni Jesus halin sa iya kamatayo naghatag duag sa iyang pagpakamatay dira sa cross sa Kalbaryo. Kag kun kita lang magatuo sa iya, sigurado gid upod sang aton tagsa kapanimalay hinigugma may kabuhi nga walay katapusan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay o kon pagsiding sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika. Isa ka Ilonggo nga version, hiligay nun nga version sa aton Sabbath School lesson kada simana mga kauturan. Gaginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako naman si Pastor Luisito Tumado, ang inyo masonsong host. Kag sa siningat iyon, yari ang duwa naton ka mga season, mga kauturan, nga mga manog pangabudlay, upod sa pangabudlay dira sa bulaton sang Ginoo. Ang una na kong pakilala sa inyo for the first time, una pagid ngayon nyo makita ni siya nga diri aton nga guest sa aton nga programa ang pagtuon subong. Wala sang iban si Mrs. Diana Inusas Tumado. Isa siya ka retired nga worker mga kauturan nga nagatrabaho diri sa aton denominasyon. She had been an English teacher diri sa CPAC. Kag nagtrabaho man sila upod sa akon siya upod sa akon dito sa Negros Occidental Conference. Ma'am Diana, mayong adlaw sa imo. Mayong aga, Pastor. Madamo gid nga salamat sang invitasyon nga imo nga invite nga makaupod ko for the first time diri sa aton nga lesson review sa lesson 7. Yes, thank you Ma'am Diana. Ang ikadwa na akong nga pakilala sa inyo mga kauturan, permanent ninyo ni siya makita. And every time ari siya diri mga kauturan, daw kabuhi bala ang pagtuon kay kanami sa iya mag-explikar mga kauturan sa mga punto. Ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa CPAC, wala sang iban, si Dr. si Pastor Elden S. Toledo, mga kauturan. Originally from Sipalay City, hapang ari na di siya upod sa iyang pamilya, si Ma'am Jonah o Dr. Jonah Toledo, diri sa CPAC, mga kauturan. Doc, mayang adlaw sa inyo. May adlaw man, Pastor, sa aton mga viewers, madamo gid nga salamat sa inyong mapadayon nga pag sunod sang aton nga palatuntunan kag nalipay man ko Pastor nga nangin kaupo na kon for the first time si Ma'am Diana sa sini nga discussion. I believe ako nagatuog gid nga this will be a lively discussion nga aton pagdumalahan sa kaymayaan sa Ginoo. Yes, Amen. thank you kid Pastor. Thank you Ma'am Diana. Apang sa hindi pa kita magpangamuyo and eventually magbasa sa aton sa nga teksto. Ako na gina-shout out ini ang amon mga kauturan aton mga kauturan dira sa Canada, si Mr. and Mrs. Arnel and Galilee Caro, si Midil and Gladys Honggo, and Dimple and Glenda Hinugaling, Nermil and Glyza Ferraren, si Sir Ayan Hinugaling kagang iyang familia. Kabay pang ang Dios magapakamayo sa inyo sa karon nga simana. Aton nido ko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagapasalamat nga imo naman kami tagaan. Sininghay gayon nga makaupod sa amon mga viewers sa amon, mga listener Ginoo sa pagtuon sa sini nga simana. Salamat nga imo kami gamiton, pahangpon nimo kami pinaagi sa pagbulig sang balaan nga espiritu
sa sinigid nga tiyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Tumado Makoturan. Pagbasa sa aton nga sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto, mabasa naton halin sa Bugna, Kapitulo 1, versikulo 17, kag 18. Nagasiling, sang nakita ko siya, napukan ako, nga daw patay sa iya ti ilan. Apang ginpahamtang niya sa akon ang iya kamot nga tuo, nga nagasiling, dili magkahadlok, ako ang nahauna kag ang katapusan. 18. Kag ang nagakabuhi, napatay ako. Kag yari karon, nagakabuhi ako sa gihapon. Kag yari sa akon ang mga yabi sang kamatayon kag Hades. Amen. Kabay pa ang Diyos, magkapakamayo sa nga aton sa sadsaran nga teksto. Pastoril din, Ma'am Diana, hari na kita sa lesson 7 para sa Nobyembre 5, tubtob Nobyembre 12. Christ victory over death. Ang kadalagaan ni Jesus, mga kauturan, sa kamatayon. Pastor and ma'am, ang pagkamatay ni Kristo sa cross is not the end of Christ's work of salvation. Kung wala siya nabanaw, siguro wala gid, hindi way grupulos o masiling naton daw wala gid kahulugan ang iyang kamatayon dira sa cross. Yes, but because nabanaw siya, amo na nga daw nasilyuhan ang kaluwasan sang tao. Ini nga si Mana, Pastor and Ma'am Diana, ang aton pagatunan is the resurrection of Christ. Pastor, ano ang imong pahunang aton makita sa sininga si Mana about sa aton eleksyon? Well, katahong pastor sa sining aton nga pagtuon kay naghambal sa sang kadalagan sa likod sang kamatayon. Okay. Therefore gali ang kamatayon mga kauturan, hindi ni siya amo ang kamatayon ni Ginisos, hindi ni siya amo ang kapirdihan, but actually amo ni siya ang culmination, peak sa mission ni Jesus Christ. Because by dying na fulfill niya ang plan of redemption. Yes. Katahong pastor sang aton nga opening text nga siya, I am the first and the last. Amen. So kung si Jesus Christ ang first and last, ari kita sa in-between. Wow. Okay? Kanaming Ara punto, sa tao nga. Pastor. Yes, go And ahead. then we are guarded by Yes. the promise nga, kung ako nagsugod, ako ang matapos. So if you keep on following me, kunyara kamo nagapabilin sa akon, mapatay man kamo, may kasiguruhan sa pagkabanaw. Yes, The Pastor. first and the last. Kanami sa imong mga punto. Nga ara kita sa tunga, siya ang guard naton sa nauna, siya man ang aton bantay sa uli. And then, hindi lang kita maglisa, hindi lang kita magwa. There is an assurance, mga kauturan, nga sigurado gid ang aton kaluwasan. Okay. Sa aton nga Monday nga eleksyon, as sealed tomb, ang nasilyuhan, nabantayan nga pantheon, mga kauturan. Kung natuntunan naton nga leksyon, kung natuntunan man ang background sining kamatayon ni Jesus, nagsugod, mga kauturan, sang Bernes ang aga, gindala si Jesus sa may kay Pilato. But before that evening, si Judas nagluib na sa iya. And then denial ni Pedro sinang wibis ang gabi nga dito sila nagapatugnaw, and then gindala si Jesus sa kay Pilato, and then nagmarch sana si Jesus bit-bit sang cross, ginpalpag na ang lansang sa cross, and then patay na si Jesus, ginpangayo na nila ang patay nga lawas upod ni Joseph o Arimathea, kag mga disipulo, sila na gintaltig, dagdag nila si Jesus salin sa cross, ginbutang sa may pantheon. Ang punto diri, nagpangayo sila sa kay Pilato. Kaya ang mga pangulo, ang mga Hudiyo, daw may nabatian sila. Oo, nga nadumduman nila nga 3 days after mabanaw ako. Yes, ma'am. Ano ang nahitabo diri? Sang nabatian nila nga nabanhaw si Jesus Christ. Nga mabanhaw Nga siya. mabanhaw siya. After 3 Kay days. actually naghambal ginaya si Jesus Christ nga ako balik.
mabanhaw ako pagkatapos sang 3 kaadlaw. Oo. Ang kahadlok ara sa huna-huna sa mga lideres sa mga Hudiyo. Hudiyo. Nga basi patuod nga maabot ini kag bagaman matuod ini nga si Jesus Christ mabanhaw after 3 days. So, ang ila ginhimo nagkadto sila sa kay Pilato. Kag nagpangayo sila nga kun mahimo pa ang lubnganan ni Jesus Christ dapat gid siraduhan. Mm. Kag mabutang gid sang gwardiya. Oo. Kay para sigurado gid nila bala nga hindi gid bala Makawat. makawat. Kay may ara pa gid sila nga panghuna-huna nga basi kawaton sang mga disipulos ang lawas ni Kristo. Kag amo na nga gusto gid nila nga masigurado gid nga hindi makagwa if ever mabanhaw man si Jesus Christ after 3 days. Kinanglan may nagabantay gid. Yes. Thank you, Kid Ma'am. Yes, Pastor. Ya aton diri makitaan pastor nga of course ginsilyuhan kid. May official seal ni Yeah, Pilato. Pilato. Nga kun ang sino magtandog kag maguba sini nga silyo, madakpan ka ilansa ka man sa cross. It's a crime nga gin nahimo. But yet hindi lang pastor ang gin-employ dito ang human nga mga guards. Kung aton talupang doon naghambal na si Ellen White nga maski sa Satanas and all the hosts ato nagbantay dito. Nagbantay dito. Kay gusto niya nga hindi Hindi gid. makagwa kag hindi gid mabanhaw. Pero aton dira naghambal daan si Jesus Christ sa John chapter 11 nga I am the resurrection and the life. In other words, sa buot nga nun mga kauturan nga wala gid sang tawhanon nga gahom otoridad maski pa si Satanas nga makapugong nga si Ginisos hindi mabanhaw. Yes. Kay siya amo ang kabuhi. He is the source of life. Kay kun waay siya nabanhaw pastor, ang gihambal ni Pablo sa naunang Korinto 15:18 ka 16-18, ang aton nga pagtuo manginway Walay pulos. pulos. So kung ang aton gali ko si Hesus gali wala na banhaw ang iya nga kamatayon, ang iya nga pagsakripisyo kag ang plan of redemption is totally failure. Yeah. And that's correct. Oh. So diri botsing anon diri mga kauturan very simple lang gid ang akon ma-share diri pastor nga wala sang tawhanon nga paginahom. Maski pa si Satanas, nga makapugong sa pagkabanhaw ni Ginisos kay siya amo ang kabuhi. Amen. And that's mga kauturan. That's an assurance. Kita man mga kauturan, one day, wala sa makapugong. As long nga kung magpanahon nga kita magpahuway dira sa kamatayon, as long nga ara kita sa pag-alagad sa Ginoo, ang gahom mga kauturan sang Dios nga iya gingamit mga kauturan sa iya nga pagbanhaw sa iyang kagalingon will be the same power nga ihatag niya sa aton. He is risen. Pastor, ikaw akong balikan. Ano ang punto diri nga wala na di siya, wala na di nabanhaw na. So Sandra nga ginbisitahan na siya. O ginilitan lang taon lang ang pag appear sang angel, pag appear sang angel dito sa tomb nalipungan ang ining mga guards, and then pag abot nila and when the news naglapnag na nga waay na siya diri that empty tomb. This is the power actually pastor of the empty tomb. Yes. Ang gahom sang banhawan ni Ginisos nga lulubngan diri natalupangdan ni Satanas sa nakahimo siya sang konklusyon nga ang iyang ginharian may katapusan. May katapusan. Because resurrection is an act of God. Yes, and that's correct. Buluhaton ini sang Ginoo. And So amo na nga nakahatag sang igtulupangod kay Satanas nga baw silyado na gid ang akon patod nga kalaglagan. Nga kalaglagan, nga kaperdihan. And that's correct. Pastor, kanami sa imo nga punto nga there is power in that empty tomb. Yeah, if I have the chance, I will develop a sermon. Ititulan ko, An Empty Tomb. Yes. Ang bakante nga pansyon. Ma'am, tumadong, anong imo ma-share? Ang isa pa gid nga akon nga nakita diri pastor nga sang pagkahibalo sang mga guards nga si Jesus Christ. Kaya nalipong na sila mo. Yep. Oo. But before sila nga nalipong, nakita nila sa mga mata. Ang pag-abri sa mga
angels. Yes. Ang kanami gid kay ginabrihan sa mga angels nakita gid nila ya ang pag-abri sang lubnganan. Kag ang pagbanhaw kag ang pagwa ni Jesus Christ dito sa lulubngan. Yep. Kag sang nalipungan sila kag nakamarasmas na sila, nakabalik sila sa ilang nga panghunahuna. Dito sila nagdalagan, nag-report sila dayon kag nagpahibalo sa mga leaders nga nakita gid nila Yes. sang duha nila kamata nga nabanhaw si Jesus Christ. Yes. Apang ano ang ginhimo sa mga leaders? Yeah. Oo. Ginpahipos sila. Grabe, no? Ginbayaran sila. Hipos kamo. Kay hindi niyo pag-isugid ang nahitabo. Yeah. Ang kamatuuran bala kung kisa nga ginatago lang, Pastor? Yep. Oo. Ti ang siling ni Pastor Toledo nga hindi bisan sa ano pangatago nga tago sang kamatuuran masungaw gid magwa gid ang kamatuuran. And that's correct. Yes. Amo na mga kauturan nga ebidensya gid nila nga nakita ang empty tomb. Balik ko Pastor Toledo sa mga wala na namian ko ang empty tomb. Oh, nga na wala na unod ang pansyon kay wala na si Jesus, nabanaw na siya. So, bisan ano nga pugong nila sa mga tao, sa mga leaders nga, hindi manugid, hindi gid matago ang kamaturan. Yes, Pastor. Yeah, dire aton pag ginakitaan, Pastor, nga hindi lamang ang mga guards nag-testify Yeah. nga nabanhaw siya. Kung aton talupang doon dira mga kauturan sa Mateo 27, 50 tugtog 51. Da ang account nga pagabanhaw gali ni Ginisos, maging pangbanhaw man siya, Pastor. Yeah. Kung aton lang tawon ang ginhambal ni Ellen White, in every generation, may isa ka tawo nga tiglawas, representative. Wow. So from the time of Adam, tub-tub sang before mapatay si before malansang sa cross si mapatay si Ginisos sa cross, kada generation sina pastor ginkuhaan gid ni sample isa ka tawo kag ini nagsulod sila dito sa Jerusalem. Kag natingala ang mga tao nga, sino ni? Sino kamo nga makatag-a sa inyo? Nya kami ang ginbanhaw. Nabanhaw kami kaupod sa kay Ginisos. Ebidensya nga may ara gigali pagkabanhaw. Opposite sa ginatudlo sa mga Parisiyo nga there is no resurrection. Yes. So ini sila nagsulod dito sila nagapamatuod nga si Ginisos nabanhaw. Hindi mabutigan ang ginhambal sang mga guard gin supplement o kung gin pamatud-an man sa sining lain-lain nga katag-as kay itsura nga mga tao from every generation since the time of Adam. Yes. And then not only guards, not only ang mga nabanaw pud kay Kristo, bisan si Maria amo man. Oh. Oh. Si Maria Magdalena amo man ang una gid nga naka-witness nga empty na ang tomb. Nagibikan ni siya, nagpakita si Jesus sa iya. Sa aton nga Tuesday, ano diri ang naitabo, Ma'am Tomado? Nga ano ang punto diri ni sang Ginoo bahin sa iyang pagkabanhaw? Nga ginbanhaw ya ang iban man upod sa iya. Na mention ni Pastor Toledo ang may mga ano siya nga na-mention about sa mga ginpangbanhaw. Yes. Oo. Nga lain gid yang ilang mga itsura, no? Ka mga gwapo sa ila, ka mga tag-a sa ila. Nagapakilala lang gid pastor nga bisan wala nagapati ang mga Sadusiyo nga may pagkabanhaw. Dito nga panahon sang nakita gid nila, kay nakita man nila nga nagalagaw-lagaw naman ang mga nabanhaw nga ni. So ginpakita gid sang Ginoo nga may pagkabanhaw gid kag nagapakilala lang nga ang Dios lang gid ang may gahom sa pagbanhaw. Amen. Oo, Amen. siya lang gid. Kay iya man ina ginhimo kag iya pagid inahimuon liwat. Pastor sa panahon sang iya nga pagbalik. Amen. Oo. And that's it. Mga kauturan, siguro daw talagsa lang na ninyo mahibalaan nga may ara nga nabanaw pod kay Kristo. Si Lazarus gibanaw ni Jesus. Yes. Ang bata sa nain nga balo gibanaw niya. Sa Old Testament nabanhaw ang bata sang balo, so for tanon ang bata ni Jairus nabanhaw. Pero eventually nagtigo lang sila, napatay sila. But ini ang nabanhaw pod kay Kristo. Ang si Mrs. White kag
hindi ginaton ba sa litra per litra, but we can read between lines. Nga ini sila upod ni Moses went with God in heaven. Exactly. Yes, Pastor. and that's it. So, ang punto naman tumadong, punto, Pastor, nimo nga, sigurado gid nga bisan may mga tao nga hindi kapati nga may pagkabanaw, yet ang Biblia, ang istorya ni Jesus, nag-assure sa aton nga ebidensya nga may pagkabanhaw. Pero nag-wonder lang kung ni Pastor, no? Yeah. Kaya ining mga tao, sakto to ginambal ni mga Sadducees, they don't believe sa ginatawag nga resurrection. Nakita ni nila, kasi kung diin si Jesus Christ, kundi ang mga crowd, dito man ni sila. Ay, hindi ko ka-insindi nga, nakita, naging sa ila nga mata. Nabanaw sila sa Ros. They don't believe. Yes. Ano katig-agin sa ila nga, paino-ino. And then, they are trying to bribe pa sa mga soldado nga hindi ikaw mo maghambal ha silingin niya nga nabanhaw gid kamo ti silingin ti kun maghambal kami karon nga nabanhaw ni siya silingin nga ginkawat lang sang kwan ginkawat lang sa mga disciples niya ti kun ginhambal nga ginkawat sa mga disciples natulugan kami ang pinahan sini nya kami lang bahala kay Pilato so grabe nga pag twist pag tiko nila sang kamaturan but yet nakitandaan sang Ginoo muli nga hindi lang si Mary Magdalene kag mga guards kundi para nga ma-authenticate ang pulong sa Ginoo nga I am the resurrection and the life ginbalunan niya gid ebidensya ari Yes. Documented gid Okay. ano no. Yeah. Pastor dali lang gid may ilugang lang ko. Kay ara na siya gamay lang inang sang pagbanhaw sang Ginoo sa tong mga katawhan. Minito si atong mga tawo nga iya ginbanhaw, iya to iya katawhan sang Ginoo. Yeah, of course. Kag matabo man ina sa liwat. Yeah. Atong banhawon niya ang iya lang gid nga mga katawhan. Amen. Yes. Okay. Sa aton nga Wednesday, witnesses of the risen Christ. Damo sa nakawitness si Mary Magdalene, si Pedro, dito sa upper room mga disciples. Ma'am Tomado, may duwag di ka daw mga significant tigid nga mga tao to attest nga indeed ang si Jesus na banhaw. Sino na diri sa ila among the many others nga nakakita, nakawitness ang pagkabanhaw ni Jesus? Sa pagkamatuod, ang mga kababayan bala, mga Marys, Yes. oo, sila ni Mary Magdalene, si Salome, kag iban pa nga mga Marys, kay nagkadto gini sila dito sa lubnganan. Yes. Kag naghibi pa gani ni sila, kay wala na nila nakita Oh. si Ginoong Hesus didto. Pero nakita nila nga bukas na ang amo nga lubnganan. Kag ang isa pa gid si Thomas. Ini si Thomas, ginatawag na siya nga Thomas the Doubter, na balang hindi siya Maduha-duhahon. Maduha-duhaon si Thomas. Busa naghambal gid gani siya. Do nga nakita na niya, pero ang iya gusto nga mapati lang ko kung makita ko ang kamot. Kag makaptan ko ang kamot ni Ginoong Hesus nga may pilas. So, amo na siya ang mga katawhan nga nakakita gid, pero si Thomas wala pa siya primero nag-believe. Ang ikaduha amo si Pedro. Sang nagpakita si Jesus Christ sa kay Pedro, nagpatigid siya nga si Jesus Christ gid ang iya atubang kay ginkapamangkot siya ni Jesus Christ, ni Ginoong Hesus. Peter, ginahigugma mo bala ako? Pilabla ka bisis siya ginpamangkot? 3 times. Katatlo man magsabat si Pedro. Oo, Ginoo, ginahigugma ko ikaw. Isa, kaduha, katatlo, hasta sang ulihin nagsiling ang Ginoo sa iya. Pedro, kung ginahigugma mo ako, pakauna ang akong mga obiha. Kag dito gid nagpati si Pedro nga ang iya ginatubang Ang nabanhaw. ang nabanhaw nga Nga si Ginoong Jesus. Hesus. Nga iyang maestro. Yes, Pastor. So ari pagid aton makit-an ri Pastor ang istorya balas ng duha man ka disipulos nga they were so obsessed with the event. Yes. Ang ila lagid focus na burden sila kay ginbiyaan na sila on the way to Emmaus. And then suddenly may nag-upod sa ila nga nag-istorya. Ano gina-istoryahan nyo? Nga ano-ano ka man imo niya man. Wala ka nga inalungong sa kay litabo nga amo na ni subong ang talk of the town. Ikaw yung waay kabalo. And then
Hindi continue, dugin sugiran pa nila ang laupod. And only to find out later on nga ang ila gali na istorya. Amo gali ang si Jesus Christ. So mga kauturan, sometimes we are focused bala sa crisis. Yes. But we forget Amen. sang nagakontrol sang affairs sang kalibutan amo si Jesus Christ. Yes. So diri aton makita Kanami, na Pastor. let's not be focused on the crisis, but let's focus on Jesus Christ. Nga ana sa atong tupad sometimes wala sila inalong o nga kadugay na sa ilang laktanay, inuras na nga laktanay, and then kung wala pa yan na sa appear si Jesus Christ, wala sila makamula. No? Si Jesus man to. Jesus ganito. Ay, Yes. terrible, no? Salamat. Why gid na kita time. Ma'am Tomado, sa aton nga wibis, the first fruits of those who have died. Ano ang punto diri, ma'am? Sa Hudiyo, may ginatawag nga agricultural or cultural practice. Amo ni siya ang may ugat nga nang kung sa aton pabala sulundon, oo, nga deeply rooted gid siya bala nga religious practice. Oo. Nga importante gid ni sa ila nga magahatag sila sang offering sa ila nga first harvest. Oo. Tagaan gid nila ang una nga produkto nga ila mabaton. Ila gid ini Ihalad. ihalad. Siguro, Pastor, ang spiritual implication nga makuha naton diri. Ang first fruits or ang unang nga bunga naga ano ini siya sang unang pagtilaw. Oo. Meaning buot silingon Sugod pa lang. pagsugod pa lang ho. Ba una ko na nga natilawan. Pagkasunod sini. Damo na gid ni. Mayari ni damo na gid ni. Kanami na gid siguro ni kay nakasugod naman, nakabunga naman. Iniya una lang para basta gani ko no may first fruit, may ara pa nga Sunod. masunod. Si Ginoong Hesus nagkonsiderar niya ining first fruit, ang una nga bunga, una nga harvest, sadtong mga ginpangbanhaw niya sang una. Sa Bunga sang pagkabanhaw. Una nga pagkabanhaw. Yes. Oo. Oo. Meaning to say, may ara pa, Pastor, Palabuton. palaabuton, Nga damo. nga badamo, Amen. pagkabanhaw. Yes, Pastor. So diri aton makitaan mga kauturan sa first fruit of those who have died nga inigaling aton lawas, Pastor, will be ultimately changed Yes. from mortal to immortality. Kag diri aton makitaan mga kauturan, contrary to the popular opinion nga may ginatawag sila nga immortality of the soul. Yep. But aton lang tawon mga kauturan at only God is immortal. 1 Timothy 6:16. Kag kita makaangkon kita sang immortality that is conditional. But Christ possesses sa ginag unconditional immortality. So the first fruit nga kaangay kay Ginoong Hesus, do si Jesus Christ ya pastor kon ang marks sang nails sa iyang feet kag sa iyang hand will forever be remain as a constant reminders nga sang cruelty of sin. Pero kita iya iga balik kita sa aton nga perfect symmetry kaangay sa design kay Adan kag Eva the moment ka makakaon kita sa bunga sang kahoy sang kabuhi kay ang first fruit nga aton makit-an dira nga ang aton lawas maging kaangay kay Jesus. Amen. Katahon. Thank you. Mga kauturan, kanami sa atong leksyon. Wala guro ginamo natag ang tanan nga inyo ginapabot. Pat kami ni Doc Elden ni Ma'am Tomado nagapatigid nga we were able to give you the best insights nga igo na gid nga aton ibalunon sa aton kada iglesia, matag iglesia karon nga adlaw nga nagpaway. Ako na lang way nakita time, ako na lang pangayuan si Ma'am Tomado sang iyang last word and eventually si Pastor Toledo. Mga kauturan, kanami sa atong eleksyon, nagapakilala lang nga wala sa makapugong. Bisan o kung makabalabag, bisan pa man ang kaaway nga si Satanas sa plano sang Ginoo. Amen. Hindi malisang ang aton tagipusoon. Kay kun may kamatayon, may pagkabanhaw. Upod kay Kristo sa wala na sang pagbinulagay tubtob sa katubtuban. Amen. Yes, Doc Toledo. Ang kamatayon isa ka butang nga hindi dapat pakakadlukan sa isa ka Amen. Kristohanon. Yes. Hinigugma nga mautod kay may ara sa adsang pagkabuhi. Bugna kapitulo 14 bersikulo 13, bulahan niya itong nagkalamatay dira kay Kristo
from now on. Hindi gali tanan pastor nga nagkalamatay bulahan. Only Only who died who died Oo. in the Lord. in the Lord. Blessed indeed, says the Spirit, that they may rest from their labors, for their deeds follow them. Amen. Amen. Mga kauturan, He is risen. Nabanaw siya. Mga kauturan, ini assurance nimo kag nako nga indeed si Kristo nabanaw ato subong sa langit. We will study some more about His nature, His work in heaven. But the point is, pariyuman sa aton mga kauturan, makaagi man kita sang kamatayon, but suno sa Biblia, suno kay Pablo, nga konsesos na banaw, amuman kita nga napatay dira kay Kristo, mabanhaw man. Kag magaupod kita sa iya, sa wala sang katapusan. Hindi kita mahadlok. Sining kamatayon, lawas nun. Mga kauturan, just believe, continue to follow Him. He is risen, an assurance that one day we will rise also from our grave. Akon bang bayon si Pastor Toledo sa pagduko sa atong mga ulo. Ginoo sa sinigid nga aga, himpit kag bugos ang amon kalipay, sa kasiguruhan sang pagabanhaw nga ginsaad sang imong bugtong anak nga among si Jesus. Sa paghugakom sang sining saad nga wala nagakapaslaw apang masaligan nga sa amon nga mga kapipitan, kabudlayan, mga papanghangkat kag maski pa Ginoo sa kamatayon nga amon masugata. Ini Ginoo hindi upang ang mga butang, ang kabudlayan sa ning kalibutan nga mahamulag kami sa imo kay ang kamatayon physical Ginoo temporaryo lamang kay tungod ang amon nga pagtuo, pagsalig kag kumpiyansa yara sa kay Hesus nga nabanhaw naghatag sa amon sa kasiguruhan sang kabuhi nga walay katapusan kag ini Ginoo ginahuptan din namon nga kasiguruhan nga tubtob sa amon kamatayon. Buligi ang tagsa-tagsa sa amon Ginoo nga magpabilin nga putli kag magapabilin nga nagatuo kag nagasalig sang sakripisyo ni Hesus dito sa cross sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.